Sa number 4, ang National Irrigation Administration Bago River Irrigation System North District ang liwat nagbukas sa Martes para makapatubig sa mga 6,000 ka-ektarya sang talamnan. Ginsiling ni Pedro Limpangog, ang presidente sa Federation of Irrigators Association of Central Negros Breeze, nga ang patubig ginapaabot nga makabulig pagid paayo sang patubas lakip na sang crop sustainability kasubong man magkatibong pagid sang palangabuyan sang linibo ka mga rice farmers. Sunod sa iya, ang irrigation network ang magaserbe sa mga farming communities sa bahin sang Bago City kag Murcia. Ginapasiguro man sini ang supply sang tubig para sa crop cultivation kag nagahatag sang pag-ayo pagid sang agricultural productivity. Ang North District Dam ang nagaserbe man sa pila ka mga rice farms sa Bacolod City. Isa man ka bulan kag tunga nga nagsira ang amo nga irigasyon nga nagsugod sang Mayo 1. Namlag pa, ginsiling ni Negros Occidental Irrigation Management Office Division Manager Edna Senyadoza nga ang pagsira sang dam gates sa pagsuspend sang water delivery ang ginapatuman para matigayon ang annual clean-up, mga desilting works kag minor repairs sa irrigation canal kag structures.